Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, petsa 10 na bulan sa Agosto tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpangunahan ang Scholarship Committee hearing para sa 309 ka scholarship grantes sa provincial capital. Pila ka pribadong eskwelahan sa Bacolod magabukas na sang klase sa Agosto 16. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kompirmado sa Malacañang nga ginpasaka na sang kaso ang 5 ka persona nga among nagpalapta sang sala nga impormasyon angot sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Ginbasol sa mga opisyal sang gobyerno ang piki nga impormasyon nga nag-aligar nga wala pa mabakunahan batok sa COVID-19 hindi pagtugutan nga makagwa sila balay sa dalom sang enhanced community quarantine nga mo nagtulod sa pagdagsa sang madamo nga tao sa pila ka vaccination center sa Manila, Las Piñas City kag Antipolo City, Rizal. Nagwaman ang wala na bakunahan hindi makabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginpasaka na sang kapulisan ang kaso batok sa mga nagpalapta sang sala nga impormasyon kag nagpaandam ini sa mga nagahimo sang kaangay nga hilikoton nga hindi maguntat ang otoridad para pasabton ang mga nakahimo sang sala kag pagpatalang sa publiko. Puwerte manino. Wala obra ang pila na doon ka mga kauturan ang mga sala nga impormasyon, piki nga balita nagagwa permi. Ginagamit pang social media ti wala ini sa disiplina. Ang naghimo sining social media nga ni, wala kamo sa mahimo para matultulan ka makilala ining pila naton ka mga utod nga wala sang obra kundi ang magpamahog kag magpilak sa mga piki nga balita. Ginahimo na lahog-lahog ang pandemya subong. Porte, gaginutok ang mga mall sa pagpati nga basi kon hindi tuod ka baton ayuda bla tiyawat pa man. Kung hindi ka bakunado, hindi ka kabaton ayuda. Kung wala ka mabakunahan, hindi ka makagwa sa puluyan. Suspirting kidarangkaran. Porte, naglinyada. Linibo ang naglinya, jutay lang ang baksin sa mga mall. Emilio, kung si Hari Roque pa niya na imper na ako sa mga piki nga mga balita. Sa aton mga autodapila lang, hindi nyo laktis ang tinunto kag palapaw nga mga piki nga balita kay hindi inilahog-lahog ang pandemya subong nga nagaigo sa aton. Ang hindi maayos na nga balita basi pila kadlaw kung iguon ikaw sang pandemya kag hindi ka mapatihan, gabatyag ka na hindi ka pa mapatihan kay isa ikaw sa nagahimo sang piki nga balita pangutaw-kutaw sang pandemya
nga nagakatabo subong. Uy, ang gaba timan kag mirisi nagaabot wala ina sa tawo nga wala sang opisyo kundi magpanghalit sa iya pariho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 morning na sa bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Ang aton patrol sigurado nagalambiyong na sa pila ka mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong na nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita, ang pila ka mga presyo sa merkado, ang sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod. Okay na, engineer, nakaplastan ng aton patrol, palihog lang, para nga makalargada na kita. Martes subong, ti base kon ang nagaman sa patrol subong basta Martes, gwapa na mo kundi kung magsala, kung ara siya sa patrol, karon nga kaagahon. Aber, inahulata lang ang signal sang aton engineer, kung bala, nakaplastar na ang aton patrol. Sa sining nga mga tinion, aber, ari kita. Upod kay Aksyon, Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon, Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan natin nga mga ka-aksyon, maulanon na panahon, siningat kaagahon. Kaya man, Oo. nagaw lang ulan, Action Fred. Ay, ganyan, maglubugnaw ang panahon. Oo, gani Action Fred. That's why nga iba natin. Siniwang ka-action ba? Kung mag-alarm ang inyo alarm, hindi na kang mag-snooze pa. Hindi nyo na pag-iluga. Kay sigurado, malate gid ka mo. Hindi ka mo na magsige ka barikotot. Kay mauyunan nyo inyong posisyon. Ate, babay gid ka mo sa transaksyon ni subong adlaw. Kay maulo adlawan Action Fred. Mangod nga, tikabala naman kita nga may aras sa nga LPA daan. Sini nga mga binulan Action Fred ya. We understand nga damo sa mga LPA, mga tropical depression nga nagasilulod diri sa Philippine Area of Responsibility. Bangod man Action Fred nga tig-ululan gid mo sa sini nga mga tiyempo. Ang aton sini mga ka-action dapat magalong-halong lang kita no sa tanan man nga oras kay danlog ang dalan, especially sa mga ka-action bilang 2 wheels lang. Dapat magalong-halong. Ito mo ang 2 wheels and 3 wheels halong na kumusta na nga pion, makalambot ka mo sa inyo destination. So, Action Fred, diri sa palibot ng syudad sang Bacolod, matulotaway kita. Wala pa sang kadamo, sang de pasero nga sila kaya ng aton. Gani mga taxi sa turbang sang Golden Field Action Fred, naga-standby pa, nagapulo pangapo pa. So, ang iban, bilog na gabi, ari na di sila, nagahulat sang pasahero. Ikaroon pa na ang mga maliit dira bugtaw sigurado gini Action Fred dahil o alin sa sumag area tangog area kung mag-desisyon nga magpakwan sila nga kadto sa ila wala nga kalagtuan diri gini sigurado manaog sa may bahin sang Golden Field kay masakay sila sang taxi kadyo tayo lang sa wala ganinabay pero kagato sa ila sa mga salakyan nga dala. Pero aton sini mga Action Fred kay nga daw naman na basta subong adlaw dalo-dala lang ako sa inyo sini nga mga jacket sa inyo sini nga mga kalo kay kamudlay na magmasakit sa sini nga mga sa subong Actually din Action Fred kamusta mga basura? Ate mga basura Action Fred may pipilar ka mga nakolekta ay ara gid man no. Oo, may mga nasundan na Action Fred ang truck bala sang IPM. Nagaruta naman sila mo amat-amat. Kaya we understand. Kung magpa-adlaw pa sila Action, magpulo-padlaw pa sila Action Fred, it's either ang kontra nila, init. Ang ikadua, ang kontra nila, ang traffic. Especially kung kagutok sang lugar. Kikisa mo na Action Fred mo, nakagi kita tawag sa IPM. Ang rason nila kisa nga hindi makolektang basura. Kaya kung mag-ulo-adlaw na bala Action Fred, kadto sila sa gamay nga dalan, mga gagmay nga dalan, pero hindi kay gong ila sini nga mga truck kay damo na tao, damo na nga naga-illegal park, that's why hindi na nila masulod man ang lugar. Kag ginaidog ang schedule, that's why nga nagatipon ang basura. Pero kung sa Kapitolyo, sa syudad Action Fred Mangkoton, nila bala services dira
under ang IPM na kumpleto man ni Action Fred ang ila sinita. Actually, nagasululubra po gani. Magani. Kahit Hindi ba actually din? Hindi ba lang nga may dry run sila nga gabi na sila manghakot? correct, Action Fred, may ara sila, may gabi, man nga pangako. Tapos may ara, pag kagahon, Action Fred. Tagkis, samon, nung nakolekta to, actually, man Action Fred mo. Nagasulot sa amon, mga lasite, lasokis, Oo. O subdivision. Oo. Ang subdivision niya, ang ilang ruta mo gyapon. Ang mga dalanon sa Guaya, gasugod sila alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sa kagaon, alas 5 sa kagaon. Oh, dapat tumanon nila Action Fred, hindi na nila pag tagaan Consuelo ang mga ido na sila man lang mabudlayan itong tipuno nila siyempre latahon ng ito tinulubring ubra nila siyempre pero may iba nang nakita kaya kung naglapta ng basura naglayo-layo na pero wala naman nila ginalaga kaluoy mo nila kita Action Fred kay wala sila mga gloves amot ang proseso sa ila sila nga opisina na wala sila mga gloves or grabe gitang salig ni Action Fred sa immunity bala sa ila sila nga lawas sa kagaw kay kis ang iban nga ni wala pagid nagama Action Fred Na immune na guros kagaw Oo, wala labot na may COVID-19 di siya Action Fred ang paghaklo mo pa lang sang basura may dala na nakagaw makasimot ka lang gani makalabay ka lang sila tumpok na basura sulab ang tiyan mo how much more nga sila unay dira sa ila truck unay sa ila ginatindugan sa ila sinigi na pungkuan ang mga basura Action Fred grabe man Panadanag na kuno kumanag ka kuno maayo naman gani man Action Fred pero tani sila man bala ma-take man sila extra measure bisan mag-gloves lang Action Fred kag mag-face mask amo na importante kasi nagapulot pa sila daan sang basura wala sila kabalo kung ano na da nga mga basura agin panghaboy Action Fred malipat-lipatan nila mabutang nila sila ilong sila baba kung sa diin Action Fred ni sensitive nga para nabahin sa ila lawas nga makatuga pa sa nga malain nga epekto sa ikayang lawas sabay pa hindi lang wala lang anyway Action Fred grabe man subong kay wala labot sa COVID-19 bangod sa COVID-19 nagalala ang aton sining ekonomiya. That's why nga may ara man Action Fred ng mga different sectors bala nga naga-suffer tungod Action Fred sa kapigaduhon, especially nga sini diri sa aton ginatawag na tigkirigma Action Fred. Gabi nagidugi na kung ang term pa sa iban nga walang katigulangan dugi na nus na gid ta niya. Kaya iti sa una nga pagambal tigkiriwi wala sang mga wala tapas mo pamuyong ang ibang sinilatan mga action pero ang ibang hindi nag-aabot yung mga blessings pero subong yung Action Fred bisan niya hindi iya tigkiriwi Action Fred yung tigado bisan hindi tigkiriwi kiwi gigapon kay porke damo wala trabaho damo nagkalaputo bangod sang pandemic ang Negros mala na ang tawag tigkiriwi kay sira galing mo sira tapas. Correct, Action Fred. Kaluoy, nung agla, gulpi lang bimimando, ay patuman, especially mga restriksyon niyo. Maluoy ka man Action Fred, mo kung malalain, man kita syempre, kaya man kita nagatrabaho, garing swertehan na lang kita Action Fred lang sa media, yasapan siya trabaho. Ang iba ni Action Fred nagalalain, kung ano naman ang buhaton nila para mabuhi, kag makakaon sila Action Fred susunod sa isa ka adlaw, 3 ka beses. Wala labot sila, worry sila kagalingon, may ara pa pagkabala ka sa ila pamilya, especially mga ginikanan nga may ara sang mga gagmay pa nga kabataan, kabudlay-budlay Action Fred, tani, sabay pa, matapos nga ining pandemya, makabalik na kita sa normal natin nga gawi, makabawi-bawi ang tanan nga mga ka-aksyon natin, kita tanan nga lubos nga apektado gid sa ginatawag nga COVID-19 sa tanan nga aspeto Action Fred. Okay, Kag siguradoon taman nga kani pag-abusaran Action Fred. Kag subong gali nga Action Fred no lasay baw nag-inig traman ang aton kini nga pero good thing ni Action Fred kay ang Petro na mag-implementar sang price rollback epektibo lasay sini nga aga pero do kana ko Action Fred
65 centimos kada litro ang rollback para sa gasolina, 70 centimos kada litro para sa diesel, kag 75 centimos kada litro para sa kerosene. Pasalamat na lang kita nga may ara sa price rollback. Oo. Bisan na gamay-gamay lang, basta may rollback. Oo, pero ang ila price increase tag piso. Galing kay nag-adjust naman natin sila action Fred sa oil market, kumbaga. Kapag labot sa pero na-notice na lang ang election Fred. Yung diri sa Bacolod, di do bulo barato ang gasolina, pero pag lambot mo bala kung going ka south o kung going ka ba north, may piso or dos action Fred nga dugang ang kwan ang gasolina kag diesel nga presyo sa iban nga mga gasolinahan, same brand ng gasolina pero ang presyo nagamahal-mahal. That's why nga kung maglakat ko out of town sa Bacolod pa lang nagapagasolina ako ayawat pa ang kada piso or dos kada litro kung sagwa ko yung Bacolod magpa gasolina. Pa wise na lang dapat kabalo ikaw sang himuon mo sa sining nga panahon. Wais ka, madiskarte ka, hindi kinamnan nga may alam ka sa tanan nga oras. Okay? Sa tanan natin sining nga action, halong lang itanan kay space off na maghalong sa tanan nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DDX 500 sa Kadadlaw kay ang DDX 500, ang action ida na bonso. Una, sa balita unang sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Madmad na kamo, adlaw ron. Ano pamahaw nyo da? Ako na, bakal ko karon butong, hindi gani ibos Pagkatapos bati itlog, okay na ako. Karon nga kaagahon na. Medyo pulupigado ang pangabuhi subong kinalan kabalo kita mag-budget sa aton sulod sang panimalay. Bangod sang puwerte subong ipit-ipit gid kinanglan subong kabalo kagid magbulo budget plastar pamahaw panyaga panyapon ti amo na yang Pinoy mo. Galing subong bangod sa mga puwerteng pamalatian. Ang iban nula nagkakaong kanon, ang iban sa kadlaw kisal na magkaon, mayo man na. Iban-iban sa budget, kay porte na kadalagko. Gapa iban-iban sang kadakoon, kag kamag-anon, kay kung porte kadako, ara ang halos tanan nga pamalatian. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Ang aton roll call kay Chuna Balderrama watching from Kuwait sa pungsod sang Arabo. Si Banisa Mayo agapa nya good afternoon Action Fred. Hapon to sa ilay sa Minnesota. Ato sa 10,000 Lakes, Minnesota. Morning Gablo bakaslo na. Normina hiyang Bacolod Stakit ang ano ni. Watching from Saudi. Kay Milili Oligo. Mga suki tani. Live nagamonitor sa Tangob. Kay Eberlen Miranda. Morning sa Dubai siya. Gamonitor. Kay Mox Espanyula. Good morning man. Kay Eberlen Miranda. Mayong aga. Sige Si Milili Oligo katamyaw kay Banisa Mayo. Jinky Noel Amar kag Alex Muntisa. Sige. Kay Teresa Locsin, gamonitor sa Salwa Kuwait. Okay. Kay Edith Ianson Binuman, good morning kuno. Ari lang kami sa Libertad, gamonitor sa programo. Salamat gid. May lang nga pagmonitor. Sige.
Kay Aida Alunan, good morning. Kay Huma Lumina. Kay Flor Cordoba, Flor, good morning. Kay Ruth Antiquinia, hi, Action Radio Bacolod. Sa inyo sige, aga pa siya. Galuto para sa ila karinderya. Kay Ronnie Gordon, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Balinsa sa Binalbagan. Dr. Raul Alibugas na lunggaladlad Canada sa pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. Good morning da. Kay classmate Efren Pompirada sa Merkado sa Barangay Sumag. Dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilia gabugtaw na ni. Kay Ihado ko Richard Binos kag Toto sa Barangay 4. Sigurado galuto na ni sang pamahaw. Action Radio Philippine Standard Time las 4:21 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. History Payo. Ako si Boards, nagabantay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Panahon, low pressure area na siplatan 335 kilometro na sidlangan sang Burungan City, Eastern Samar, habagat ang nagaapekto sa Luzon. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang low pressure area. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan pakadto sa nabagatnan nakatungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Amoy na nga medyo gaisik-isik naman, ga hibi-hibi naman ang kalangitan bangod sa low pressure area. Kung sa bagay, ini nga mga binulan, tubtob ini sa bulan sang Hunyo, tubtob pagani sa bulan sa Disyembre, maulanon, mabagyuhon na panahon. Kaya tag sa katuig ba, sa kadamo 20 sobra isa nga bagyo nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Extra lang nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Si Jinky Di Alagdon, good morning. Morning ko no kay Mr. B-Boy. Okay, dali lang. Mr. Gasulod ang ano, hindi ta makakarikta. Kay Vanessa Mayo, kay Doc Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Sison, kag iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, kay Rosene Santia Locsin, morning man. Sige. Kay Rodolfo Jaime Jr., good morning man. Kay Niana Maliksi, morning. Sa Labaro, Sumayang, Dalumpines, nagamonitor siya sa Qatar. Kay Richard Malayang, good morning. Sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Kay Abigail Labaro, patamyaw lang ko no sa iya pamilya dira sa Labaro. Sige, kay Runa Antiquinia, pangagaw siya. Morning landa. Sige. Kay Mikaela Gilaran, watching from Jeddah. Kay Miriam Panagiton, good morning man. Sige. Ariglado Villanueva Sel Alquilesca, good morning. Wow. Watching from Tiban. Standby ka mo, anay kadali Kay balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntig sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamat 35 na. Kamusta ya? Ang COVID. Wala ga ka palso. Adlaw-adlaw nga tanan may balita gid sa COVID. Nalaktan gid ya sang COVID. Ang balita halos adlaw-adlaw. Lapit na 2 ka tuig. Naglabot na sa 90,041 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 488 nadugangan ang probinsya sang Iloilo
156 ginsundan sang Aklan 144, Iloilo City 69, ang Negros Occidental may 47, ang Antique may 44, ang Bacolod 21, may 7 sa Guimaras. Samtang 615 ang bag-o nga recovery nga nagdala sa kabilugan 77,657, kag 13 ang bag-o napatay nga sa kabilugan may ara na 2,065 ang nagkalamatay. Ang Western Visayas may 10,296 ka aktibo nga kaso. Ang Delta variant pagid baw ka delikado. Ang Delta lain sa urig bala nga COVID-19, kuning urigya kadula panabor mo, hindi ka kapanimaho. Ang Delta ya lain ara gyapon ang panabor, ara gyapon ang panimaho. Ang iya mga sintomas niya, galingin ulo mo, na masuka ka, na matumba ka, lain niya ang iya siniigo. May panabor kaya mo, pwede kaya kakaon, kapanimaho kaya. Amo na iya ang resulta, lain saya sang sa COVID ang Delta. Ang question da kung bala, ining mga bakuna, pwede gyapon sa nagkalain-lain nga variant sang COVID. Basibla kung lain naman yang gusto ya. Hindi naman mga Johnson & Johnson, hindi naman mga AstraZeneca, hindi naman mga bulong gikan sa iban pagid nga mga kapungsuran nga nadiskubrihan. Dako naman ini nga gasto ko matabo. Bakal ka naman bago, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Good morning kay Rodolfo Jaime. Jaime family sa Magsungay taga Magsungay. Good morning. Kay Villanueva Zel Aquelisca sang taga Barangay Puynio sa Sagay. Kay Silsel Sariad. Kay Milagros Morales sang Maaw. Good morning man. Kay Mariani Carbuna morning sa Montañez family. Alin kay Magia. Kay Aisa de Asis Baluis watching live from Agisan. Mga Baluis ni pariente ni. Kamusta ka buda? Dira sa Isabela kag sa Barangay Agisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Ano pa ang pila kadalag ko nga mga balita nga nagtuluhaw diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginbuksan na kahapon nga adlaw ang vaccination site sang syudad sa Bacolod sa Gaisano City Mall. Suno kay City Administrator ka Bacolod AOC Executive Director Imang, ining vaccination site ang bukas sa adlaw sang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Upod nga partner sang syudad ang Philippine Red Cross nga amo ang nag-deploy sang nurses, vaccinator kag iban pa. Samtang ang LGU naman ang nagahatag sang libre nga bakuna. Ini na ang ika-6 nga vaccination site sa Bacolod sa mall kag ika-33 nga vaccination site sa Bugos nga Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Dira kay Mitch De Los Santos, good morning man. Kay Joseph Pacifico, watching live from San Enrique. Sige. Kay Mary Lee Espadero, nagamonitor siya sa Bantayan, Kabangkalan. Taga Kabangkalanda, good morning. Sige, relax ka mo makadali. Marelax man ako, pero sigurado, pagkatapos ng paid program, balikan ko kamo. Standby.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nga ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Yan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Ara pa kamuda, balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Kadasig sa inadlaw, no? Pitsa 10 na, no? Idog jutay Setyembre na. Pagkatapos Setyembre, filing na sang Certificate of Candidacy. Puwerte na ni, ang tanan gagapulo panago subong, hindi na sila makapanago kay mapile na sila sang ila Certificate of Candidacy. So mabalanta na ni, sino ang magapapili dire sa siyudad sa Bacolod. Sigurado na tayo, laban-laban na ya, 99% ang engkwentro ni Mayor Bing Leonardia kag ni Albi Benitez, anay congressman sang tercer distrito. Palaban-laban na ni ang ila engkwentro. Ang ginahulat na lang, sino ang maengkwentro kay Congressman Greg Gasataya. Ginahulat na lang, sino ang maarangka engkwentro sa Vice Mayor kay Ilcid Pamilyaran. Sino ang mga konsihales sa idalom sang Grupo Progreso kag sino man ang kuwaon nga mga konsihales ni anay Congressman Albi Benitez. Amo na ang ginahulat sang kadam-an subong, ang arangkahanay mainit nga eleksyon kag ang tungdanggid sa igtalupangod sa bilog nga Negros ang siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Halong kita, balik sa COVID ang Delta subong, pulo na nagkalamatay dire sa pungsod Pilipinas. So, hindi kita magsalig luwas sa COVID-19, may Delta, may Gamma, may damo lang nga variant subong ang gasululod, gabata ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Si Ibon Boucher sang Germany, ara siya nagaupod na sa aton, kay Jimilyn Villasor. Si Neil Brian Baloes sang Agisan, ara naman. Si Stephanie Flores, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Subong man kay Jose Eduardo de Lobio, oga pangagda siya. Good morning kono sa Calamba, Laguna. Kay Andrino Comida Botanas, naga-monitor lang sa taxi, gym taxi ni group o kabay pa, mayo lang biyahe nyo karon nga adlaw, ipangamuyo ta nga dako ang inyo ganansya karon nga adlaw sa pagbiyahe, sa likod nga medyo mataas-taas pa ang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kay Utay Benedicto, good morning man. Tamyaw si Kapitan Sergio Lebre
sa barangay Manhulukahok, si Palay City. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa damit. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado. Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Bawa mga balita sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang mga hospital loaded na, puno-puno na sang mga pasyente sang COVID. Porte, no? Gaalawas ang pasyente. Ang iban gina-oxygen sa gwa na lang, sulod sa ila salakyan, wala na lugar. Kung may lugar man, wala naman sa mga serbisyo, kulang nurses kag doktor. Ay ano ini ang nagakatabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Kay Redaldo Riparo, good morning. Bao si Chawok Game Farm sa Barangay Alangilan. Kay Rimar Biranyo Lingoste. Kay Aluna Andigan Gitgit. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Bidal Dira Cruz Ginny Sangkatar. Tamyaw Iloya. Si Nanay Pilya kuno kag Mama Jusa taga Ilaya Ilog. Si Martin Aliling, good morning man. Kay Ramel Pahilanga, baw. Morning ko no. O sige, taga Maaw, dira man sa Maaw, sa Pumuluyo, good morning. Ariglado, standby makadali. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa kung ano man ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang
pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsang ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pagkadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran. Apita na Dr. Arpeds Green. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:13 na. Uy, mag-umpisa ng klase ha, sa pila ka mga pribado nga bulutuan sa siyudad sa Bacolod sa maabot nga Agosto 16 sa masunod na nga Lunes para sa school year 2021-2022. Suno kay Mark Molina, Presidente sa Negros Occidental Private School Sports Cultural Educational Association o KONOPSIA. Sa inisyal nga datos ang mga eskwelahan nga kompirmado una magabukas amo ang Kolehiyo San Agustin Bacolod, University of St. Lasal, St. John Institute, Bacolod Taytong High School, kag iban pa. So, sa mga nagabuto sa pribado nga mga bulutuan, magabukas na Agosto 16 para sa tuig 2021 tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Los Biminda Bilyesa, good morning. Kay Aname Amasio, good morning man. Kay Erwin De Catoria Gonzales ga monitorman dira sa Maaw. Kay Art Tandoy, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Anton Plus Herbal Capsule gamitan ninyo kung may bukol. Philippines Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 35-2. Una nga bula, 35 kag 2. Second draw, 12-25. Ikadua nga bula, resulta 12 kag 25. Third draw, 3-17. Ikatatlo nga bula, resulta 3 kag 17. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 14 milyones 493,497. Resulta in any order 15, 24, 23, 41, 42, 2. Resulta sang 645, 15, 24, 23, 41, 42, kag 2. Sa ilo kita 655,
ang jackpot dako na 83 milyones 65,378. Resulta in any order 2, 6, 39, 42, 27, 24. Resulta 655, 2, size 39, 42, 27 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Bilya Rindon sang Victorias, good morning. Kay David Lisa, kay Rosendo Mondrial Ereliana, good morning man. Dira kay Joset Magwad de los Reyes, good morning. Kay Eden Medina da, good morning kuno kay Bimbo Arcilias sang barangay Binubuan. Sige. Kay Anami Amasyo, good morning. May lang nga pag-monitor. Si Elizabeth Malakagamala, morning man. Elizabeth, good morning man. Dira kay Axel si up ba ano ni? Monitor lang sige. Morning na si mo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Daligid lang, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala ka mo. Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis. Ulala bala ang pagubag sa inyo baga. Mataas bala ang uric acid. Hindi normal ang function sang kidney. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsagan mo ang kahintangan Responsable ang pagbalita Kagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Ako naman, sa ito mga palanggang mga itag palaman. Time las 5:30 na diri kita. Mga balita nga natipon naton sa Kapitolyo, si Gobernador Lacson ginpangunahan ang Scholarship Committee hearing para sa 309 ka scholarship grantees sa Provincial Capitol. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Brian Murgin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na friend, nagpatigayon sa Scholarship Committee meeting si Governor Eugenio C. Lacson dira sa Provincial Capitol kahapon sang hapon. Naglabot sa 309 scholarship grantees sa tuig 2021-2022 nga ginrepresentahan sa pila ka mga kategoriya. 94 ka District Educational Scholarship, 33 ka Pagkaon Scholarship, 4 ka Pagkaon Scholarship Food Technology, 20 ka Pagkaon Degree Completion Scholarship, 58 ka Indigenous People Scholarship, 39 ka Degree Completion Scholarship, 10 ka Negros Occidental Provincial Medical and Nursing Scholarship Medicine, 1 ka Negros Occidental Provincial Medical and Nursing Scholarship Nursing, 2 ka Provincial Educational Assistance to Capital Employees Postgraduate Studies, 14 ka Provincial Educational Assistance to Capital Employees Bachelor's Degree, 3 ka Persons with Disabilities Scholarship and 31 ka OFW Scholarship. Ang nasabit nga meeting gintambungan man nanay sanggunian panlalawigan board members nga sanay Pocholo Yovienko, Agustin Ernesto Bascon nga chairman sang SP Committee on Education kag NOSP Head Karen Dinsay. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Kay Elisa Iliganda, good morning. Kay Elias Bandada sang Kingdom of Saudi Arabia, kay Di Anton Diaz sang Patria Village, gaupod sa aton, karon nga kaagawon. Kay Lito Secundes sang Kingdom of Saudi Arabia, good morning. Kay Katibir, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus ko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Go, the 100% natural, gikan sa mangustin, margos with garlic. Sa balita una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
las 5:51. This time check. Anong epekto sini sa aton lawas ginatinluan? Philippine Standard Time, las 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, kay Noel Amarda niya kapita, kay Joy Siron, kay Utay Benedicto, kay Nurbing Hinubata kuno. Diya sa Ayala Subdivision, good morning, kay Joel Abansinya, kay Virginia Ortizo, kay Dodge Dalida, bao si Edila Oso, kag Nanay Sabil nagamonitor sa Victorias, kay Jerome Lipana, kay April Obsabla Masbate, kay Angela Gayundato Castillo, good morning man. Ara na siya, si Aksyon Eden. Aksyon Eden, please go ahead. Action na Fred, naglambot sa 34,000 pesos na balor sa Ginasustatson, Cebu ang na-recover sa bypass operations ng Police Station 6 sa Purok Sira sa 2, Barangay 27, Siyudad Sang Bacolod. Ang nagpanding kilala kay Gary Go, alias Gary, 49 ang edad, kag residente sang Purok 1, Barangay 1 sa Amuga Siyudad. Nakuha kay Villarante ang 8 tanang Heatfield transparent plastic sa chase sa Ginasustatson, Cebu, kag iban pa nga drug paraphernalia. Principal sa Station 6, ining si Villarante kag mga tubang sang kaso bangod man sa iligal nga paghupot kag pagbaligya sang iligal nga droga. Sa sini nga panahon, importante man ang higayang lawas. Agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Balitahan din sa patrol ang ka-aksyon niya, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ako po si Dr. Mike. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This time check is brought to you. Dilada kay Marlene Diaz karon nga adlaw. Kaya an sa takuling, good morning man. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.